Sa mga ginikanan sini, hindi pagbayaan na natundan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga... Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalangguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiyon nga pahibigon kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akika kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo?
Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio, Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, tungod supak sa akong balatyagon ang magpakasal kay Ramon, nadumduman ko si Tita Cindy nga pangayuan sang bulig para makapalayo ako kay Ramon kag makaobra sa abroad. Sa pagpadayon ko pagit. Hello, Tita? Irish? Oo, Tita. Ako ini. O, ti ano? Nahambal mo na ba si Tito Jerry? Oo, Irish. Kag may ihambal ako sa imo nga good news. Ay, ang buot mo silingon, Tita. Nagpasugot si Tito Jerry? Oo. Nagpasugot siya nga makadto ka diri sa amon. Kag nagsiling siya, nga patigayunan kaniya sang obra diri. Ay, Tita! Ay, madamo nga salamat. Ay, Kag naghambal si Jerry, nga siya na lang ang mapaathag sa imo mga ginikanan. Tita, salamat, Gid. Madamo nga salamat. Kag ari pagid Irish. Si Jerry na lang kunong mabakal sang imo ticket pakadto diri sa Singapore. Gani maghanda ka, ha? Ay, oo, Tita. Ay, dahil hindi ako makahibalo magpasalamat sa inyo, Tita. Oo, mahanda ako subong, Gid. Mahanda ako, Tita. Kag happy, Gid ako. Alberto, nadula ang aton anak. Nadula si Iris. Sulat na lang niyang nakita ko sa iya nga kwarto. Ano? Kagano ginihimo niya? Sa din siya? Naglakat siya sa Singapore. Singapore? Kagmano siya dito sa Singapore? Ginbuligan siya nga makalakat sang utod mo nga si Jerry. Ano? Alberto, ano na lang ini? Mahuyan kita kay Ramon. Ginpalagyuhan sa sang aton anak. Kaginbuligan sa sang utod mo nga makalakat dito. Oo, ang animal. Rito ba dagit nga klase sa anak? Hindi ko siya mapatawad sini. Hindi, git! May ipangabay kong tani ako sa imo nang. Ano, ina, Jared? Ibilin ko lang sa imong painting nga ini. Uy, natapos mo na gali ang painting nga, ina? Ikatahom nga babae, no? Ay, nobya mo bala siya tuto, Jared? Hindi pa. Apang ibilin ko ini sa imo. Bangod malakat na ko buwas. Ati, hooto halungan ko inisang maayo. Kag salamat sa imo kaayo sa amon sang bana ko to, ha? Wala sang kaso Ako ganing dapat nga magpasalamat sa imo. Apang mabalik ako. Irish, may obra ka na. Oh, ha? Bato, tita? Ano nga trabaho?
Nabaton ka bilang waitress sa isa ka cafeteria. Ay, salamat! Ay, bisan paano, may trabaho na ako, tita. Pero, ano galing siling ni Tito Jerry? Akig pa kuno sa akon si mami kag si daddy? Amo man inang siling niya. Akig pa sila sa imo. Apang ginpaathagan sila ni Jerry. Kag ginbato na nila ang kamatuoran. Ay, salamat! Salamat kay Tita Cindy. Salamat, kid. Akig man sa imo ang parente ni Ramon. Apang ano pang mahimo nila? Kay ari ka na diri. Malayo ka na sa ila. Kag subong, tulo ka. Medyo nakatuloti-bawas ka na. Kag pati ang mga ginikanan mo, nakatibawas naman sa ila mga utang. Tungod nakahulan sila kuno sang kwarta sa bangko eh. Kag ang ilang naging kolateral, amo ang inyo balay. Amo gali, tita. Ay, masupot ako diri sang kwarta. Para nga makabulig ako sa pagbayad sang amon utang, Tita Cindy. Kag makatibawas gid kami sini. Naakig sila ni Mami kag Daddy sa akon kinbuhat. Apagit paatagan sila ni Tito Jerry. Nakakita ako sang trabaho sa pagpatigayon man ni Tito Jerry. Gani nalipay gid ako kay makabulig na ako sa ila ni Mami kag Daddy. Sa pagpadayon ko pagyan. Mapauli na ako. Tapos ng duty ko eh. Ba? Ano ba lang ginatumpukan sa mga tao dila sa punta sang mall man? Mangusisa ako, Abi. Ba? May exhibit gali diri? Anay ka? Ang lalaki nga ato sa sulod daw. Dosikwan man ina? Ay, pasulod ko, Bi. Miss, hindi ka na pwede makasulod. Ha? Ay, hindi na lang bali, Mapauli na lang ko gani. Pero, basi kung hindi man siya to. Basi kung nagsala lang ko. Ba? May nagdulog na auto sa akong tupad. May nanaog isa katawo. Kagara, nagapalapit siya sa akon. Siling ko gid eh. Siling ko gid nga ikaw ang nakita ko. Excuse me. Sino ka? Sorry, gali. Hindi mo matuod ako makilala with my new look. Tungod hindi na malabang buhok ko, kag wala na ako sang burangos. Iris, ako ini, si Jared. Jared? Jared? Ikaw gid? Ikaw gid matuod si Jared? Ikaw gid? Jared? Iris? Din ka makadto, mapauli na? Kwan, tapos ng duty ko eh. Good. Madamong kita sa hambalan eh. Sige na. Magsakay ka na sa salakyan ko. Okay. Dala sa isa kasikat nga kalandaan? Manamit ang mga pagkaon diri. Maluyagan mo gid. Sige tilawan ko. Ayaw gali. Congrats Bantog gagali nga painter. Imagine, naka one man exhibit ka. Congratulations!
Ang kinalain lang sa aton nga duha. Amo nga ako, madugay na nga gineglect sa nga ako namay. Akig siya sa akon. Bangod nga pamatok ako nga magdumala sa nga among negosyo. Ginpakuha niya ako sang accountancy. Natapos kong amo nga kurso, apang ginsunod yung gihapon ang akong luyag. Nakahibalo na ako kung anong ara sa painting. Amo ni siguro nga gintabo kita sang kapalaran. Kay pareho kita nga manugpakot. Siguro, no? Luyag ko na magpauli kita sa Pilipinas. Para nga pangayoon ang blessing sa mga parents mo. Ano kung... Kung mamatok ang parents mo? Wala kita sa may mo. At least, ginhatag naton ang respect nga dapat sa ila. Pero, paano kung maakik si Daddy sa imo? Handa ako sa pagbaton sina. Bangon ipakig-away ko ikaw bisan kay sino. Madugay na ako nga nagahulat nga mag-abot ka sa kabuhi ko. Jared, saan mo nahibalaan nga ginahigugma mo ako? Sang summer sa beach. Nagahibi ka sad to. Hindi ko malimtan ang imong nawong. Sumugod sad to. Ikaw. Saan mo nahibalaan nga mahal mo ako? Same day, same place. Kung makabalik na kita sa Pilipinas, may ihatag ako nga sorpresa sa imo. Ano? Anong sorpresa? Sorpresa? Yani, sugiri ako. Sa diin mo gustong hiwato ng atong kasal? Sa beach. Siling ko gidaw. Maayo kay ari ka na Irish. Tita, nga Nagpanawag si mami mo. Ha? Anong siling niya, tita? Akig pa bala si mami? Hindi na siya akig. Mahulat kuno sila sa inyo ni Jared. Ha? Saan na si mami nakahibalo parte kay Jared, tita? Ginsugiran siya ni tito mo Jerry. Kag hindi sila maluyag nga makasal ka, nga hindi sila makatambong. Tita Cindy? Matuod bala? Oo, Irish. Gusto nila nga makita si Jared. Kag kinahanglan, makapauli na kamo sa Pilipinas. Ako man, nagadali man nga mabalik sa Pilipinas. Bangod may isa ka babae nga nagahulat sa akon dito. Sino nga babae? Ang babae nga ginhigugma ko sang una pa. Anong buat mo silingon? Sino ang babae nga ina? Ginbilin ko siya sa caretaker dito sa beach. Sino siya? Nadumduman ko nga ginpinta ko siya. Samtang nagahibi siya sa beach. Ano? Inpakulbaan mo ako, ha? Agoy! Amoy ng surpresa ko sa imo. Ang imo laragway sa canvas. Ubod man ang bigat.
Pilipinas ni Jared. Nagpakasal kami sa beach, pareho sang akon gusto nga matabo. Kag tumanggid ang akon nga kalipay, bangod ara ang akon mga ginikanan, kag ang mga tao nga lunsay malahalon sa akon kabuhi. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat, Dear Diary, Irish. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasako. Basta Radyo Bumbong. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang